Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. This time check is brought to you by Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya padayon sa pagbaton sa mga OFWs. Western Visayas, may 74 kabago nga kaso sang COVID-19. Sa balita nasyonal, Senator Zubiri nag-apelar sa NIATF nga magpangita sang bakuna nga may mataas nga efficacy rate. Seguridad sang pamilya sa Mag-Iloy nga ipangluthang sa Tarlac gin pasalig sang PNP chief. Sa balita international, downtown Nashville gin-sealed off matapos ang ginapatihan hungod nga pagpamamba. Samtang sa balita sa sports, Under-20 World Cup kag Under-17 tournaments ang FIFA ginpaisol sa 2023. Sa balita entertainment, Neverland Ranch ni Michael Jackson na bakal nasang isa ka US billionaire. Samtang sa balita espesyal, aton istoryahan ang dapat pahibloan sa mga banwa diri sa Negros Occidental. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang low pressure area ang mag-apekto karon sa Visayas kag Mindanao, samtang ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa northern Luzon. Ang Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag may laptalap na pag-ulan kag pagpanaguob. Makanay tubtob kasarangan nga hangin ang mabatyagan gikan sa southeast padulong sa northeast. Sa ato naman nga temperatura, ang mapatsayan ni sa 24 degrees Celsius to 28 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:59 kaina sang aga, magatunod naman la 5:30 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Liwa sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Dali lang gid ha kay may nag-intra naman diri sa aton nga may naman na kay si Adoyla Adeni nag-intra naman nga daw kidiw bla. Anyway, Alex Montesa, arangkada na kita Alex. Eliezer Likayan, good morning. Kay Remia Garcia, good morning. Sa kay Rose Wenner, mayang agaman. Kag kay Yasi Kate Cardones, Merry Christmas sa imo. Anong tutuod mo gingalan? Yasi Kate man daw mo gini siya. si Yasi Kate ito. Okay man, Yasi Kate. Yasi Kate. Doka okay man. Doka okay man ngalan, no? Doka okay man, doka legit man. Ka basibla ko na iyalan ning I don't know kung ano ang Yasi ning ano gani pa na real name. Real name. Ang real name na bala. Screen name lang nagdasubong. Basta real name man na. Okay daw ka Yasi unique. Kate. Yasi Yes. Kate. Namin no, yeah. Cardones. Pero anong Yasi? Nurse, kasi bla ba kung siya nag-nurse? YASSI. Yacikate. Ay, mungga to. Singan ka mungga daw. Basta ikay na iya. Ika, Ti YACI, di ba? YACI? Oh, basta ikay.
Yung ngalan. Ikay man? Ikay. Ikay ang... Charot. Ang aking panaginip. Basi, yeah. Sige. Nurse ni Sagali? Ay, bongga. Nurse. Sa diin. Nurse midwife. Way ko kabalo. Basta daw, I think daw, bago ko lang nakita nga nag-nurse na siya. Kaya midwife siya pamiro, tapos nagkakuha ko sige eskwela. Ay, bongga. Nag-nurse na siya. Perfect. Congratulations. Basiblaw li ko lang nakita nga po. Basiblaw ko na. Basi 30 ka to. Kasi yung pag sure bala. Sige. Lahaw, Gigi, good morning man. Monique Steven. Mga abroad naman siguro. Basi mga family of Americans. Feeling Americans. American citizens. American citizens. Huwag ko kita kay Arar. Erwin Gonzalez, good morning, Liwat. Flor Cordova. Vanessa Mayo, second portion na kuno. Let's eat Christmas. Sila ko na kayo. Christmas dinner sila eh. Oo, bongga. Ay, oo, no? Namal ko inasay mo. Muniga Christmas dinner ni sila eh. Sige, go abe. Kay Judy Dunn, good morning man. Merry Christmas! Merry Christmas, Judy! Yes. Ako naman tamyaw sa taga Cadiz for Judy ah. Sige. Sa ulo mo na, no? Oo Virgo. Amo sa Austin naman isa sa Austin ba? Mga basta na ni gulang. Doon sa ulo mo na yung mga bagay-bagay nga dapat sa ulohon. Amo ginaya? True. Hindi pwede nga. Amo gina kung may mga experience ka lang. Sige. Kaya ba do ka do ka ang dating nga do ka wholesome, ka knowledgeable ba sino kay do ka witty ka. Tungod sa experience sila. The witty, hindi kay tungod sa katigulangon. Do ka gurame. Namay man nga daw witty, hindi lang ka daw ka witty sino. Lain sa witty. Sige, witty na lang. Jen Buero, may agaman. Sige. Kay Yuki Moronay, bug bounty hunting ang bago at demand na skills sa cyber world. Ay, ano naman? Yung basa ko man. Flora May, Bakuli Mirasol, good morning. Sir Michael Jun Season, good morning man. Still monitoring dito ko sa Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Greet niya lang ko ng teacher niya, si Dance, Jean Loping, and Ate Che. Gapamatigid sila subong. Salamat. Ano sa simong kato sila sa ila nga kuan nga maninoy kag maninay bla to sila. Tagat ilis din sila. Chat 2. Chat 2 ilis. Sige, standby kita na ya sa aton mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:11. Oras ginadul. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Padayon ng Negros Occidental sa pagbaton sa mga returning OFWs apang ginadubilit pa sa gyapon ang locally stranded individuals. Sino kay Safar Gerard Kelian? O kung kay Gerard Safar Kelian, wala na lakip sa moratorium ang mga OFW sa listahan sang National IATF. Rason nga bisan adlaw sang Pasko kag bagong tuig nagapadayon sa gyapon ang pagbaton sa ila. Sang Huwebes, 47 ka mga OFW ang nag-abot sa probinsya kag ginapaamot nga madamo pa ang magapauli. Ginsugat ang mainin sa ilatag sa LGU samtang iban gindala sa Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibi, Magalona. Naglabot naman sa 21,359 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa Department of Health 6 ang 74 ka bag-o nga kaso. Sa reports ng DOH, 6 ang probinsya sang Iloilo among nanguna sa may madamong nga bag-o nga kaso nga may 24, ginsundan sa Aklan nga may 19, syudad sang Iloilo kag Negros Occidental nga may tig 12, Bacolod City nga may 4 kag Antique, Capiz kag Guimaras nga may tig 1. Samtang 34 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 19,846 kag wala sang bag-o nga napatay rason nga nagapabilin sa karon sa 631 ang death toll sa Rio 6. Nag-umpisa na sa pagpanakod sa suga kay iban pa nga kagamitan ang 30 tanan ka mga vendors nga mag-aokupar sang bago gin-renovate nga balalgyaan sang karne sa Libertad Public Market. Suno kay Jonah Abao, Market Supervisor, may yara na sang natumod nga mga benepisyaryo ang talatapan sa City Administrator's Office nga mong ginahatagan sang award.
Dugang pa ni Abaw sa palabuton pang bulan sang Enero mag-umpisa ang pag-display sa mga vendor sa lugar bagon man sang ila pangabay nga tapuson na lamang ang Christmas holiday nga okasyon agud hindi man mabudlayan sa papangita ang ila suki nga mga customers. Kaya kami sa city ad, kagang city government, nga pwede sa ka-transfer po sila lagi dyan ngayon nga tapos na namin nila dapat si magtalang-talang kung ilapos to in Christmas season. In the meantime, nila pa-install nila ilang mga suga para in preparation for next year na. Ang kabahin sang pahayag ni Market Supervisor Jonah Abaw. Ginkalipay naman ni Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head John Vargas nga nangin matawhay ang pagsaulog sang Paskwa sa bilog nga Bacolod. Sunod kay Vargas, wala sila sa nabaton nga tawag kung ginrespondihan nga insidente. May kang tanan sa among nga kahiwatan magluwas lamang sang isa ka biktima sang pagpamuno sa barangay Tangub nga ila gindala sa ospital bangod pinamilya nga kinagamo. Dugang pa ni Vargas, plansado na ang preparasyon kag plano sa iya talatapan tubtob sa palabuton nga pagselebra sang bag-ong tuig. Nagalaom man ini nga kuntani magapadayon ini nga sitwasyon tubtob sa katapusan nga adlaw sang selebrasyon. Samtang nadakpa naman sa Police Station 7 ang isa ka persona matapos makuhaan sang armas luthang sa gabi sang Huwebes sa Purok Pagidait, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan gingilala kay Romeo Olvido, 54 anyos ang edad, sang 4th Road, Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Nakuha kay Olvido ang isa ka homemade 12-gauge shotgun o kon sulpak nga may 3 ka balas ang 12-gauge shotgun. Sunod kay Police Senior Master Sergeant Jolibert Dalumpines, investigador sa Police Station 7, nadakpan si Olvido matapos may nakahatag impormasyon sa ila nga may isa ka persona nga nagadala sang armas lutang. Si Olvido ang nagpamaskwa sa sulod sang custodial facility sang Police Station 7 samtang ginapreparar ang kaso batok sa iya. Sa katapusan nga balita lokal, ginlabo naman ang isa ka soltero sa sitio Kanangkaan, Barangay General Luna, Banuas, ang Toboso sa tung Huwebes sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Jaime Mag-aso, samtang ang sospetsadong ginkilala naman kay Pitenciano Tandura, 55 anyos, tanan residente sang sambit nga lugar. Sunod sa Toboso PNP, si Mag-aso ang nakaangkon sang pila sa abaga, kagilayon gindala sa ospital. Samtang nadagpa naman si Tandura, paagi naman sa pursuit operation, kag padaan pang investigasyon sang kapulisan sa natabo nga insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16.
11 years together na kuno. Si Ma'am Nova Valencia Subaldo kag ang iya sini nga husband nga si King Subaldo. Wow. Sabi ko si Roming. Si Rumi. No. Si Roming Subaldo. Gani. Happy 11 years together. Happy anniversary. Kagati, greet niya man ko, no? Bata niya si Kisha Luis. Kag mama niya si Rose Valencia. Thanks, gid. Number 1, Aksyon Radio. Thank you so much. Sige. Manuel Alonsabe from Mining. Maneng si Maneng Maneng? Yo, si Maneng. From Pahanukoy. Okay. Go ko na. Oo. Sir Alex Monteza sa Familia Ramirez kuno sang Barangay Granada, Familia Shelo sang Barangay Nabulaw si Palay City, likawan ang magpalupok, pamati na lang sang ARB. Correct! Ay, correct. Oo. Ano siya? Mario Buenaflor, Merry Christmas sa inyo tanan. And, gina-shout out ko ni Sir Montesa. Miss Eden, Miss Ed, gawin na siya. Ay, ari na si The Ever Beautiful, Maricel Best Maranda, good morning. Always lang ga-monitor. Friend mo? Halin na sila kay Action Art. Arin siya sumo sa kawayan, nagpuli siya. Sino na siya? Sa anak kay Action Art? Okay. Yes. Yuki Moronay. Amo ni siyang sa cybersecurity. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning there sa imo, ma'am. Remia Garcia, of course. Sa kay Rose Wenner. Maayong aga. I-greet ko gali Action Boy si April Joy Susada kag ang mama niya dira sa Barangay Cartagena si Palay City. Ni ka pamati gid sila. Kanami Action Boy kay gin-chat ya ko. I-share ko lang ha. Wala to sila kuryente mo kay nabukid nga area. So ang ilang nga radyo may battery lang. Ang battery kung maubos kani ko Action Boy, ang hindi. Nagalibod siya sang alupe para katipon siya 30 pesos ibakalya battery. Para kapamati lang sa Action Radio. Wow. Grabe no. Matani kong lapita lang ta kay... Gani. Sige lang pakitaan na pagi ni Action Eden. Sige. Maricel Hangoyon, good morning man. Shout out ko no watching live from Riyadh. Sige. Felinora Oliveros. Dira sa may Barangay Robles, La Castellana. Ay, nakalay. Ay, nano. Nabasahan mo man. Nakalami, isang lasagna. Nam. Sai Cordova. Maulan nun subong. Medyo gaulan-ulan, Action Boy, because of the LPA. Lulit Digayo. Good morning, man. Tamihon talwat si Maninoy mo Janchong. Maninoy Janchong, good morning! Maninoy One Ball and Maninoy Jerry C. Pangalanan ko na gid siya. Bala ka mo da! Matinding pangangailangan, charot! Joke lang na mga ka-action ha, basi balaman, no? Martin Aliling, good morning man, watching from Imos, Cavite. Eddie Laus. Merry Christmas sa aton kuno tanan. Gamon nito sila ni Nanay niya Sabel. Iyan, Hanayan. Oo, hindi pagbasa. Sige, okay na siya. Okay ka na. Dennis, Good ka na. ko gani. Dennis. Dalian na da. Hindi siya nag-intro sa ato, no? Hindi sa'yo man. Tukapan. Charot lang. Kay Christine Menias Villalobos. Si Dennis nakabugtaw na. Umuti siya. Gano'n hindi na to sa... Elizabeth Casuyon. Cory Vidaha, still watching. Sa kay Felinora Oliveros, of course. Jocelyn Liboon Dispoho. Bingsky Dagumboy. Ate sige. Sa standby kita na sa atong dugang mga balita.
Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginapilar ni Senator Juan Miguel Zubiri sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga magpangita sang bakuna nga mataas ang efficacy rate sa baylong nga unahon ang konsiderasyon political man o kon geopolitical reasons. Sunod sa senador, ang bakuna nga may 50% lamang nga efficacy rate uyang lamang sa pondo sang publiko. Dunga pa ni Zubiri, dapat unahon ang kaluwasan sang tao kag hindi ang balatyagon sa mga kaingod nga pungsod. Palayag pa ni Zubiri, ang safety, efficacy, presyo kag manasig nga distribusyon kag implementasyon amo ang mga faktor nga dapat ikonsiderar sa paghatag sa mga Pinoy sang bakuna nga naghatag proteksyon batok sa COVID-19. Una, ginanunsyo nga ang Sinovac COVID-19 vaccine ang mayara sang masobra lamang sa 50% nga efficacy sa late-stage trial dito sa Brazil. Ginpahag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa gobyerno nga dapat iprioridad ang safety sang mga Pinoy. Hinimo sang senador ang pahayag kasunod sa anunsyo sa Department of Science and Technology nga masobra 50% lamang ang efficacy sang COVID-19 vaccine sang Sinovac. Sunod kay Drilon, tama kalayo ini kung ikumpara sa iban pang available nga vaccines nga may masobra 90% ang efficacy rate. Patag ni Drilon, kabuhi kag palabuton sa mga Pinoy ang ginaistoryahan rason nga hindi nagakaangay ang tinaga nga pwede na pag-abot sa issue sa baklon nga bakuna para sa COVID-19. Ginaduso naman ni Albay Representative Joey Salceda sa gobyerno nga ipasiguro nga ang importasyon sa COVID-19 vaccine ang ma-exempt sa anuman nga duties kag value-added tax para mapanubo ang administrative cost kag problema nga mahimo makapadelay sa procurement kag distribution. Sunod sa kongresista, ang benepisyo sa pagkuha sang taripa kag tax barrier sa pag-import sang COVID-19 vaccine ang dako nga bulig sa pagpadasig sang mass vaccination. Patag pa ni Salceda, isa sa rason kung nga asuportado sa mga mamalida ang inaduso nga Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o kon CREATE Bill tungod sa provision nga naga-exempt sa COVID-19 vaccines kag drugs sa value-added tax. Nagapabili ng pagduda sa mga transport groups sangod sa program sang gobyerno nga modernization sa public utility vehicles. Ang Alliance of Concerned Transport Organizations kag iban pang nga transport group ang nagpasa sang joint position paper sa mga mamalida kag transport officials kag insist nga ang nasambit nga programa magaresulta lamang sa mas malala nga kabigaduhon ilabi na kun ini ang implementar sa panahon subong nga pandemya. Gintawag man sang transport group sang programa nga isa ka taktika sa handong nga ipaagi sa puwersa ang pag-phase out sa mga traditional nga units sang mga salakyan. Sa iba maraton nga balita nasyonal, ginpasiguro naman ni Philippine National Police Chief General Debold Sinas sa pamilya sa Mag-Iloy nga ginpanglutang sa isa ka abusado nga pulis sa Paniki Tarlac sa tuong Disyembre 20 nga hindi na dapat maghadlok sa ila sini nga seguridad. Si Sinas kag Police Regional Office 3 Director Brigadier General Valeriano de Leon ang nagbisita sa tong Martes ang gabi sa haya ng Sonia Gregorio, 52 anyos, kag Frank Anthony Gregorio, 25 anyos. Kadungan sang pagpakigunong, naghatag sang bulig pinansyal ang duha ka opisyal sa pamilya Gregorio. Sunod kay Sinas, ginapasiguro niya ang madasig nga paghulag sang kaso bato kay Senior Master Sergeant Jonel Nuasca. Ginmanduan mo si De Leon nga siguruhon ang seguridad sang nabilin nga pamilya sa mga biktima. Samtang nagapadayon ang investigasyon, ginpasiguro naman ni De Leon nga wala sa mga luntad nga whitewash sa kaso. Duga pa ni De Leon nga sa piyak may negatibo sa paggamit sang illegal nga droga si Nuasca, pag-imbestigahan niya sa duha ka counts sang murder nga napasaka sa Regional Trial Court Branch 57 sa Banwa sang Panike sa Tarlac. Sa katapusan nga balita national, i-veto naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pila ka items sa ginaduso nga 2021 national budget. Wala naging palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque kung ano nga mga items ang i-veto sang Presidente, kag ginpahayag nga wala siya sa lugar agod ipagwa ang impormasyon. Una ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga ang doble-doble sang appropriations sa 2021 nga national budget ang kinahanglan i-veto lakip ang 193 ka-line items para sa multi-purpose buildings nga may 1 million pesos nga pondo ang kada isa. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30.
Good morning, Duran, sa kay bro ko, Jose Vicente Estemar, maing aga. Si Maninoy mo one ball, ara na, one ball galyo. Ninoy! Merry Christmas dira sa imo. Kita ka sang ilang greetings ang pamilya. Wala. Kag sang luwas sa pamilya ginilaya ang mga girlfriends ang iyang mga kabataan upod man mga kana Kana? kag mga beautiful. Oo, do ka mga beautiful. So, kung kana, do beautiful. So, ako ya. Kana man ko kano ko gali. Kano mo? Kano mo nubo. Kano bo, nobo. Good morning dira sa pamilya, ano? Sa kay Ma'am Yes. Alma. kag Maninay Almag. sa kabataan. Kompleto na lang. Oo. Si Ma'am Elizabeth Malakagamala, of course, ara siya. Si Teresa Linaha Kayaw, good morning. Michael John Season. Sa kay Virginia Ortizo. Di na yun man. Di na gali. Live from La Carlota. Mercy Palacios Relatos. Merry Christmas man sa imo. Markel Napaton Alik. Merry Christmas sa tanan nga pamati sa Barangay Ginpanaan. Kadamo pala sa taga kuan no, mga La Castellana, bla may Manghanoy, Ginpanaan, Damo gid Kabakungan, sa, Kabadjanga, nakadamo. Yes. Kabadjangan gali sa Mamayla na ya. Kay Kay ar na ya. Oo. Musta na to? Yan nga. Di kin palinyaya to, di ba? Okay, nagkanto sa 24 tapos magabot niya to sa Kabadjangan. Oo. Nya mga taga Barangay Kabadjangan, ari na ko sa akon Musta balay. na to man? Do wala siya ka-update kung Nga, pila no? ka bilog tong nagpadulong siya pulian. Basi doon ang kalalipong dito sa panagtag. Ate, sige, go. Kay Richard Daet Pacheco Action Boy, tsak to, dira na ko. Hindi ka pa lang kay Victor Tugafo. Ay, Victor Tugaf, good morning. Kag sa partner mo, gwapa. Basta ako gid yung gwapa actually. Oo, Charot lang. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Merry Christmas. Richard Daet Pacheco, tamya lang kuno Hacienda Zaragoza Central Maaw. Pacheco Lozada family. Thank you so much. Yes. Analisa Lobaton. Good morning, monitor here. Kadis mambugaong, mangkot lang ko tani kung ano need nga requirement puli kan duni. Wala ma. Wala. Pwede lang kapuli. Wengs Kili Morales, keep safe always. Thank you so much. Nadula ko nung audio sa Facebook Live. Basi ka endorse kayo na. Oo. Kay kay Miguel Nambong, tama lang ko ng pamilya Nambong kag pamilya Legada sa Bago City. Yes. Na-follow mo Action Boy? Evelyn Nipomuceno. Merry Christmas man sa imo. Kadi Laurilia. Lala, happy listening mandala sa Tongtong sa Beijing. Happy sa Tordigli kay Tongtong sa Beijing. Ano naman ang pambasa mo? Sabi ko may, hindi ko happy listening sa Tongtong sa Beijing. Si Tongtong li sa Beijing. Ginatamyaw. Sige, agida. Sige, ano? Standby na sa atong dugang mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa Balita International, gin-sealed off naman ang downtown Nashville matapos ang nagluntad nga pagpamomba sa adlaw mismo sang Pasko. Sunod sa Metropolitan Nashville Police Department, ginhungod ang pagpamomba. Ginanunsyo man sa FBI kaupod ang Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives nga sila ang magapanguna sa investigasyon sang pagpamomba matapos nagresulta ini sa pagkapila sang 3 ka mga persona. Sunod sa otoridad, nakabaton sila sang tawag nga nagpaandam nga may isa ka recreational vehicle ang nakapark sa downtown Nashville kag magalupok sa sulod sang 15 minutos. Naibaloan ang nasambit nga salakyan ang may recorded message para sa tanan nga magpalayo sa nasambit nga salakyan. Nag-apelar naman si FBI Assistant Special Agent Matt Foster sang kooperasyon sa mapumuluyo, ilabi na sa mga saksi agud masolbar ang nasambit nga insidente. Sa balita sa batang isang pagnegosyo, tuyo naman sa Japan nga dulaon ng mga gasoline-powered vehicles sa masunod nga 15 ka tuig.
Sunod sa ilang gobyerno, plano nilang lambuton ang net zero carbon emission. Kamaangko na malapit $2 trillion green growth pag-abot sa 2050. Doon pa, ining una ang plano ni Prime Minister Yoshihide Suga ang gintawag Green Growth Strategy, kang ginakabig nga top priority para liwat mapasangkad bagid ang ekonomiya sa Japan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 22 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Sa atin naman nga balita entertainment, action boy na bakal ni Tito, US billionaire Ron Burkle. Tito ko na mo. Okay. Ang Billionaire na siya, no? Isa na sa mga bilyonaryo sa kalibutan. Si Ron. Migo Ron, best friend Ron. Tito ko na. Best friend ka mo galing. friend. My gosh. Small world. Best friend. Oo. Close. Ha? As in close nga mo Gano'n, ginagawa. amo na, Kami, amo na yun. Malabat ka. Sige. Pero ginbakal ni Action Boy ang Neverland Ranch sa California ni Michael Jackson. Okay. Sino sa spokesperson ni Burkle, nabakalang isiniya ang propiedad sa discounted price na Action Boy nga $22 million. I-times na ba? $22 million. Times 40. That's around mga sobra sa kabilyon. Sige. Mga sobra 1 billion pesos. Afford. Si Burkle Action Boy, isa ka Montana-based businessman, kag nagapanag-iya sa mga supermarkets, kag mayara man sang sa patag sang entertainment industry. O sa patag na gani industry pa, sa patag sang entertainment. Ang Neverland ang nagsikat matapos una ininga ng inpuloy ni Jackson apang ginhimo bilang isa ka theme park Theme kunang park, Boy. oh. Kag amo man ang rason kung diin ginaligar nga mga aligasyon ng Action Boy, mga syempre mga kabataan ako nung ginapa-sleep over niya. Amo na ko Action Boy. Matapos napatay si Jackson sa tuig 2009, gingalanan ini nga Sycamore Valley Ranch. Kaga tinabaluan na 1,100 hectare ni Action Boy, located sa Santa Barbara. May ara ini isa ka main house with 6 bedrooms. Kag may ara pagidyas ang 3 guest houses. Nakita ko Action Boy ang theme park na siya doon. Bongga. Batlapad na nun. May waterfall pa, may tennis court. Propi lang to, $22 million lang. Kabarato. Kay discounted price. Kay sang pag first Action Boy ko nabasa ko to kanina, sang gin pa pre-sell, gin pa baligya na ni Bla. Taas, wala may gasapak. Okay. So hasta subong nga nagdubo na habang mo 2009 pa to Action Boy, 2020 na nabakal. Barato na yun para sa mga bilyonaryo. Para sa mga tito. Kay best friend Ron yun, barato na yun. Kay Tito Ron, Merry Christmas. Stand by! Kung sa itong balita sa sports, ginpaisol sang FIFA sa tuig 2023 ang Under-20 World Cup sa Indonesia kag ang Under-17 tournament sa Peru. Sa statement ni Pahig sang FIFA, bangod sa nagpadaan ng COVID-19 pandemic, rason nga may kabudlayan magpatigayon sa international sporting events. Naibaluan o lalabot sang FIFA ang Euro 2020 ang inpaisol man sa Hunyo sa masunod nga tuig, ang Copa America kag Africa Cup of National ginpaisol naman sa Enero 22. Balita espesyal! Alright! Yes. Masingit ko mo. Grabe, Action Boy, no? December 26 na today. Hindi ko wala naging Action Boy na punggan ang Christmas. How's your 25th? Kuya, Christmas is always the best season of the year for me. Bisan ano pa. Anong best? Kaya ko one reason. At kaya mo na kaya kung naintindihan mo lang nga ang Christmas is a celebration sang pagbunag sa aton Ginoo para nga, di ba? Yes. Mo na sayang dako ka celebration. Muna gani nga waya kinanglan nga may damo ka kwarta or damo nga handa o damo ka regalo. Yes. Kinablang magsilin ka blang magsilisa nga ng regalo ko, nga birthday mo. Oo, nga birthday mo. Imo birthday, Hindi man niya imo birthday. birthday. Man ni Jesus. Pero kapasalamat, gid kita Action Boy, sa naghatag gid sa aton niya. Kay Sir Alan Navales. Ay, yes. Alan. Birthday niya today! Ay, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Grabe
ba? Ikaw lang gidyalan yung ginkantahan niya. Yes, of course. Kaya, syempre, nakibot ko pala kagina pag-abot ko, di ba, Action Boy, mga 4 a.m. Nakibot ko, kuya, may regalo, kuya. Siya ang may birthday, Siya pero nga pang siya regalo. naghatag regalo sa aton. Amo na. Ka-very puti. Puting-puti, Action Boy. Puti ang imo? Ang regalo? Nga regalo. Puti? Yes. Oo. Ako niya, kuan. Depende na ako sa kolor. Hindi mo rin, hindi mo daw lang Ay, color ta. Kaya medyo dulayo na gamay. Pero thank you so much, Sir Alan Navales, SRA Senior Officer, retired but not tired. Correct. Retired champion eh. Yes. Salamat, Sir Alan. Kabay Retired pa but nga, not tired. kabay pa nga masundan, Paris, yun naman ino. Pati joke lang. Salamat, Gid. It's the thought that counts. Correct. Section Boy. Salamat, Gid. No? Yes, si Kate Cardona S. Liwat, good morning. Kay Antoniata Yap, dira sa barangay Pahanokoy, good morning. Kay Mike Libuon, tamiyo ko sa on air. Sasasiling ko na, kung gwapa ka, may gift ka kay Mike. Di wala pa da sa kakwan. Away na siya comment siya. Away na siya comment. Pero mawala mo na kung nagupahan sa imo kay May padala gift di ka siya. na. Merry Christmas, Mike. Basta Mike ha, small, 26, size 6. My favorite color is blue. 36. Ako na sa mo ng... Hindi lang ang vital stats, kaya perdita da. 28, 26. Ano nang tsuro? Ano naman? Ano na lang, ano? Ate, 36, 26, 6. Klain ba? Do apa. Kapaa mo na, oh. Do apa. Gani. Do chicken lollipop. Kalain. Sige. Yun na nga. Okay, balita special kita. Sa atin nga balita special, Action Boy, unahon ta danay. Siyempre, mga banwa na ni. Aha. Unahon ta, Action Boy. Ay, syudad to, no? Syudad to. Sige. Unaha ang banwasang? Letter B, siyempre. Okay. Binalbagan. Ay, binalbagan. From Sakay the na. word, binalabagan. Oo, wala ko na Action Boy sa una. Pero, Binalabagan sang snake. Yes. Binalbagan. That's why, Action Boy, ang tawag dito sila is Balbagan Festival. Every month of May. Balbagan. Balbagan Festival. Okay. Kag di syempre, ang binalbagan na mayara sang 16 ka mga barangay. Kag ang pangalan sini or mas kilala Action Boy ang binalbagan nga bilang the true heart of Negros. True heart. True heart of Negros. Grabe no, do ka touching. Touching. True heart of Negros. Kay ti amo ni Action Boy ang second being the municipality and was one of the first 2 settlements of Negros Occidental. Okay. Sila guro sang kuana eh. Sila sang ilog. Ilog. Oh. Yes! You know your history talaga. Okay. Ilog was once the capital of kuan, of Negros. Kagti ang Binalbagan, Action Boy, ang oldest town diri sa Negros Island. That's why nga sila man ang ginkilala Banwang Panganay. Ay, Banwang Panganay. Pinakamagulang eh. Pinakamagulang mo. So, Banwang Panganay sila. Kita mo Action sa Boy. Binalbagan niya, may aradiya kanta pa sa isang lang barangay. Ano? Yun ang payaw bla. Dandansoy bayaan ta ikaw. Tataratatan Pauli ako sa payaw. Kita mo? Kung gani... Ano yung Kung ganda yan? ikaw ang hidlawon, ang payaw imo lang lantawon. Alantawo. Gamito na naman. Gamito. Nga gamito na. Lantawon, oo. Amo na siya Action Boy. Grabe, Amo no? na siya sa payaw ina. Nami, actually, Action Amo na kami daw may festival at sila lang daw dandansoy mo. Amo na? Oo, Wala din diba, ang butang. hindi sa payaw mo lang niya. Kay barangay mo lang yung payaw. Sige. Oo. Iya ba lugar na ni Mayor Aranda na? Dandansoy, bayaan. Nga ba, si Dandansoy man? Si Dandansoy actually, daw bana na sa ni Dundunay. Ano? Dundunay marimbo. Tama na. Tama na. Next! Next, Action Boy. Makanto kita, syempre, sa Calatrava. Sakay na. Sakay na. Ang Calatrava Sakay na Action... sa series. sakay na sa series. Kaya makanto ta sa Calatrava. Ang Calatrava Action Boy, ang may 40 ka mga barangays.
ang munisipalidad sang Calatrava Action Boy, 60% kuno asang total land area nila is devoted for agricultural use. So kita mo man actually magkanto ka dira sa Calatrava Action Boy. Kag ano Ako siya, man, mangkot ko sa, namangkot ko ning kaugalingon ko, nakakanto na ko sa Calatrava. Do, kung di ka dumdum mo. kay hindi mo siya bi Action Boy, Kaya di ko bigagi, magpa-San Carlos, kung di ko gagi sa Don Salvador. pero Dito, kung go, kay after malabayan mo lang siguro, pero ano man. outskirts siya sa Escalante, pagid mo, Escalante, tapos amo na, tapos Toboso, San Carlos, ganun kiti dito na siya nga way mo going mo. Suludlon siya. Ano man? Actually, hindi mo siya mabala. Kung hindi ka familiar sa lugar, hindi mo mabala nga ka na sa Calatrava, kay laba lang yung mga tanong. Do wala iya sang ano Action Boy do ka city or downtown do Okay. Basta man ba ay rin ako sa Calatrava gali. Pero sikat dira is ang Monkey Sanctuary Action Correct. Boy. Okay, bisan sa ila, di Calatrava. sa panaad nila na diyo. May ara na sila nga daw, muna daw sanctuary Oo, na sa ara kakadto ko Action Boy, mga wild na da kayo, mga amo. nga. Gakaon ka ice cream. Oo. Gakabit na sila Action Boy, ginaagaw na nila ang imong ice cream. Kagang Okay. be careful ka lang kung may ara ka mga glasses. Ginakuha nila. Or inang mga jewelries mo yun. Oo, na ginakuha nila kag saka sila sa puno mayo kung amo ka man kay Gani, kama ako, malagas mo sila, no? oo, malagas mo sila. Okay. Daw wrong man siya. Hindi ko gani, pag nga kita nga daw damo na siya man. Diri sa Pandanon, bala mo daw damo man na. Oo. Pandanon, bala ang resort, bala? Oo, mga monkey amo. Monkey amo. Oo. May kilala man ko subong gatanaw, nga daw monkey amo siya. Hello, dira hindi ko lang pag-ilawag ang pangalan, pero kabalo ka na ako sino ka. Pero ligo-ligo din pag may time. Charot lang. And halong sa flight later. Okay, ang next Action Boy kadto kita sa Candony. Candony. Ken Ken. mo? Ken gani. Candony. Ang iba, Kanduni. Hindi. Candony. Candony, yeah. Yes. Ang Candony Action Boy, ang may siyam ka barangay. Kagte, actually, ang pangalan Action Boy nga Candony, na-derive siya from native phrase nga Kandun. K-A-N-D-U-N-E. K-A-N-D-U? Ano na siyang ang buot silingon, belonging to Dune. Isa ka legendary beautiful maiden Action Boy. Name nga si Junisha yung pangalan. Nga nag-commit suicide kuno after nga ginpuwersa siya sang iya sini mga ginikanan nga magpakasal sa lalaki nga hindi niya palangga. Okay. Ang Can gali is title. Can Dune, belonging to Dune, yes. Kaya si Don na siya, Can, iyan ni Don. Oo, iyan ni Can Don. Kay, nakuha gali daw, kay Don. Yeah, Can Dune. Can Dune. Hindi mo gani kung sa ato, kay iyan ni Don, kay Don na, kay Don. Or Can Don. Kay iyan na niya, no? Pero feeling ko magbasa ni hindi Can Dun. Can Dune ni giniguro ya. Kaya that's why nga gin Can Dun ni. Okay. Gets mo na? Amo na galing ilang Pero Action how Boy, they got its name. ang How Candoni kuno former barrio na sa kuno sang Municipality of Kawayan. Hindi sa ilog. Yes, sa Kawayan. Yes, siya sang Kawayan. Kagti nangin ano ni siya sang 1935 pa ni kuno Action Nangin Boy. Banwa? Oo, grabe no. dugay naman. Hindi ang Gaya. pag settlement gid bala nila dito gina siya na discover nga ang Candoni is part of Kawayan. Tani. Okay, Oo. sige. Kagati Action Boy, ang bangod sa effort man, starting kuno sa kay Governor Emilio Gaston to Governor Valenciano Gatuslao. Valeriano. Ay, Valeriano gali. Valenciano Yes. yan nakabutang. Ikaw mo Valeriano, Gatos na District Hospital ba si Mamaylan? Di ba lang Valeriano District Hospital, Gatos na? Correct. Muna Yes. siya. Sila ni Action Boy nag-apelar kay President Manuel Rojas sa Malacanang. Oo, para sa mga tangible aids, nga para at least somehow, wala daw mahambal sila nga pwede katukod, pwede mangin banwang Candoni on their own. Yes, amo na Action Boy. Okay. Yes. Kitsindi ka na? Hindi na ko, kabalo na ko na. Good. Ang Candoni Action Boy, ang gindeklarar nga isa ka munisipalidad sa tong August 22, 1958, Action Boy. Doon naman gali. Gin-signed by President Carlos Garcia. Correct. Sige. Kag Action Boy, Kaloy gali. ha? Si Kaloy. Kilala mo? Kaloy Close ka mo? Garcia. Gano'n ka close? Si Kaloy Garcia. Presidente na sa una. Ay, do lulo ko na siya ba mo?
Lulo mo kaloy? Oh, Lolo Kaloy. Okay, sige. Kilala sila Aksyon Boy sa Dinagyaw sa Tablas Festival. Okay, tablas ng original Tablas. niya. Yes. Tablas. Tablas Festival. Every February 7 hasta 11 Action Boy. It is also called kuno Feast of Our Lady of Lourdes. Amo na siya. Okay. Ito ka nami Action Boy no. Kung makakadto ka bala usually may ara ginaya tawo. Ngayon instead ma-explore sila bala nanay sa mga katupad ng mga rehiyon, ginaubos na nila Action Boy. Ayun, Kung may ano lang ko, damo lang ko oras Action Boy, kag damo lang ko kwarta. Libuton ko ni Action Boy mo. Nga, Actually, ang oras mo lang ang jutay, ang medyo hako. Kung sa kwarta, way problema. Ay, Ang oras lang wala ang nga, no? problema. sige, hindi talang pagproblema. Okay ba si ma'am, do ka law of attraction, Action Boy. Naman ba sila, hindi ka kuno magambal nga wala ka kwarta. Correct. May kwarta pero jutay lang. Eh, mas lisig, kapikado ko. Hindi mo kambal na, madayunan ka gani. Gano, wala ko kwarta. Madayo na, ganun simo da. Yes. Madayunan ka gina. Oo, grabe no. Sige. Amo na aw. Okay. Te, may pwede pa? Hindi pa isa pa, Kawayan? Ay, yes. Kawayan? Yes, my Kawayan! hometown! My Ay, hometown. taga-dira ka pagid gali? Ang father ko. Ah, father mo. Oo. Ano ka mo, kasi manwa ka mo gali ni Action... Art. Art! Nana mo yung pudyan nga Monday ka ano? Mo Ano na naman? magambal sa Kawayanon. Abe, papati ako be. Nana mo yung pudyan nga Daburog man eh. Amo na. Mo na. Ang pudya is na. child. Gamo- Bata. Oo. Ando na ko nakabati ah. Monday ka to. Sa una pa tuguro, ka mga ano? Hindi, hasta subong. subong? Aron na diya. Pakawayan ko, Mas be. may kabila nga, Monday ka katoy-toy sa bayan. Ano na iya? Nga hindi ka katultol sa balay. Nga hindi ka katultol sa balay. Nga Monday ka katoy-toy sa bayan. Ang bayay? Oo, bayan, toy-toy, tol-toy. So, ang L nila, Y. Tama mo na. Amo na kawayan. So, kung ang Ilog mo man na. ang laway, gaye. Ang laway, gali. Nano man ni nga. Yaway. Nano naman? Kapatid ka na sa nga tuno nga. Nano man ni nga. Monday ka ano? Ito ka imba. Amo na siya, ang tuno dito sa kawayan. Yay! May updan ako libot sa Negros Occidental. Salamat, Madam Nonsky. Habalya, libutan ako ng Negros Occidental. Hamya, yes, gid, hindi maghambal, wala kwarta. Correct, yun na yan, miss. Perfect. Ang kwarta yung mabot lang na yan. Oh, maabot lang na yung Action Boy. Kagakadula man na. That's why, kung may kwarta ka, gastuon mo dahil. That's why, kung may kwarta Kaya ka. madula mo lang na. Oo, madula lang man na. Di ba? Bal mo kaabot lang kwarta. Oo, mabot So, kung lang. mag-abot sa imo, gastuon mo, kaya para may maabot naman bago. Ano na mo, circle, life cycle ang Action Boy. Sige. Yes. Okay? Okay, good. Sige. Ang iba naman, buwas naman ha? Ano naman? Okay ka magkawayanon na. O, kita mo? Good. Okay ka magkawayanon. Hindi ko naman okay ka pirmi ko taga sa unang bakasyon. No, padre ko taga dira. Mga pila gani ba kolod to kawayan? Mga 2 hours? Hindi mga 2 hours siguro. Hindi magiging kung depende mga 1 hour and a half pwede na sa makwa. Sa kaya kas ako ni Nilo Mondonyedo daw na niya okay ka magkawayanon Amo na sa toon magabal pa. Marami. Doon naglain ba lang dialect Action Boy? Doon hindi siya. Oo. Pwede sa tone, sa tune, sa facing, Hindi lang may na ibang words. Hindi lang magsiling ka nga mabisita ko to sa inyo nang din niyo balay. Nanong po dyan nga Monday kakatoy-toy sa bayan. Cute. Umot silingaw siya na. Hindi Mga ka bata ni nga hindi ka Hindi ako toy sa sa balay. balay. Actually, nagsidihan ko. Kaya may kiapot kaha na dasla mo. Oo. Kaya may kiapot kaha. Ang Kalamay. kalamay na kalalapot sa kalaha. Bungga. Kama? Sige. Ang mga hambal ni Dennis. Mati bala si Kuan, si Alvin. Oo. Si Alvin, Sige. Action Alvin, sampulan mo ko rin karon bala siyang pulis sa karon. Sige. Sabi mo gulaglaw ko tuntun na. Sige. Hambal ni Dennis Richard Tiboro. Mamali mga 2 days, kawayan ka na. Kawayan ka 2 naman. days, 2 hours. Hambal 2 days ko. Alakton mo lang yaw. Sige. Prank ka kayo mo yan. Okay. Standby na kita mag-action. Dennis, aris na gali. Si Gani na Dennis. siya. May gani 2 days, kawayan ka na. Kag si Migo na itong Dennis Perma, maing aga mandira sa imo. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Ano ganit sa mga adlaw? Biyernes? Sige. With Action, Art, ay Biyernes, hopon. Sabado na? Sabado. My goodness. Kaya talang-talang sa tungod sa holidays bala. So, happy weekend everyone. Sabado galis mo, happy weekend. Standby with Action Art, ay hopon sa Action Hotline. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.